ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine umpisa Agosto 16 tubtob 31. Alkalde nagpagawa sang bago nga pagsulundan. Gindeklara ni President Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force nga halid sa Enhanced Community Quarantine. Ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Iloilo umpisa Agosto 16 tubtob 31 sini nga tuig. Suno kay Mayor Jerry Triañas, nanginbasehan sa rekomendasyon sang IATF, amo ang inisyatibo sang lokal nga panguluhan nga magdugang sa mga pasilidad agud masolusyonan ang problema sa mataas nga healthcare utilization rate sa syudad. Well, ang isa nga nakitaan sang IATF nga kanamo sa aton initiatives nga ginaumbra, no? Ang isa ni ang quarantine isolation facilities ta nga ginpasaka ta up to 1,005 beds, no? This will include ang aton nga mga facilities nga ginobra sang DPWH dito sa Suok, kag nagaobra pa gid sila another 2 ang aton sa schools, kag ang iya sang mga hospital nga gina-maintain sa hotels. Ginpayag man sang alkalde nga handa ang syudad sa pag-akomodar sa mga COVID-positive patients in kaso magsaka ang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. We are ready kung may ara gin man surge. May ara kita nga mga doktor, may nurses nga available para nga mabulig man sa mga positive patients nga ara sa sulod sang aton facilities. Nagpadugang ko sa oxygen tanks, may total na kita nga mga 50 ka oxygen tanks nga kung kinahanglan ng aton nga mga positive patients sang oxygen, ready kita to. Samtang, ginpermana ni Mayor Triañas ang Executive Order No. 75, mga bago nga pagsulundan sa pagpaidalom sang syudad sa MECQ. Gindula na ang border control, ginpanugutan ang inbound travel sa syudad para sa mga returning overseas Filipino worker, authorized person outside residence, kag returning residents. Liwat man nga ginbuksan ang esplanade kag mga public plazas. Bukas ang mga bangko, halin alas 9 sa aga tubtob alas 2 sa hapon. Panugutan man ang 10% capacity sa mga religious gatherings. Ginatugutan man ang pagbaligya sa makaulubog nga ilimnon halin alas 10 sa aga tubtob alas 6 sa gabi. Apang ginadumilian ang pag-inom sini sa publiko. Sa mga restaurants, take-out kag delivery lamang ang gintugutan. Sa pagpatigay naman sang kasal, bunyag kag lubong, immediate family lamang ang sara nga makatambong. Ang haya limitahan lang sa 3 ka adlaw. Ang curfew naman mag-uumpisa alas 9 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon. Samtang, strikto naman nga ginadumilian ang pagpatigayon sa mga sports activities kag mass gathering. Nakasulat man sa pagsulundan nga mandatory ang 14-day quarantine kag RT-PCR testing sa naka-close contact sa mga COVID-positive patients. While ari kita sa MECQ, we know taas cases sa iban nga lugar, no? Like Aklan, the province of Iloilo, kagti sa aton way man nga saka gid pero way man nga panaog mga 70 kita, 72, 75. Panumdum sang alkalde sa publiko bisan ginalugan ang quarantine status sa syudad, hindi magkampante bangod yara sa gihapon ang presensya kag pamahog sang COVID-19 virus. Nagapadayon man ang pagpatigayon sang lokal nga panguluhan sang vaccination agud malabot ang herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Triañas nagahinyo sa publiko nga magpa-pre-register antes magpadulong sa vaccination center. Kada adlaw wala naganubo sa 10,000 ang mabakunahan sa syudad sang Iloilo. Inibangod sa mga mega vaccination centers, barangay-based vaccination site, kag house-to-house para sa mga tigulang kag masakiton nga hindi na makasarang makagwa sa ilang mga puloy-an. Agod mapadasig ang vaccination kag malikawan nga magtener sa vaccination center ang mga pumuluyo, ginapatuman na subong ang no pre-registration, no vaccination sa syudad. First of all, we will be very strict sa pre-registration. We have seen kung pre-register ka, dasig ang lakat sang flow. Nga gusto ta madasig ang lakat sang flow because we do not want any mass gathering, no? Gusto ta nga mga 30 minutes, 40 minutes, tapos na tanan. So you do not have to stay very long in any vaccination center. Kung ay na pre-register, stay kita up to 3 hours sa vaccination center, which is not good. So, importante, pre-registered kita. First of all, kinanlanta na because we want everyone to stay
in any vaccination center, mga 30-40 minutes lang. And gusto ta madasig ang aton nga registration, no? Kagapon gani may mga judges sa Hall of Justice nga pamangkot sa akon paano sila ka pre-register. Everyone should be pre-registered. Otherwise, we give the city a problem kung magsaka naman ang cases because of the vaccination. Nahibaluan Marso pa lang sininga tuig, ginbuksan na sang syudad sa Iloilo ang pre-registration para sa vaccination. Sarang makaparegister sa barangay hall. Bukas man halin alas 10 saga, tubtob alas 6 sa gabi ang mga pre-registration area sa Festive Mall, SM City Iloilo, kag Robinson's Place Iloilo. Sarang man makaparegister sa mga Globe Kiosk nga makitan sa tubang sang Sunburst Park kag Haro Plaza. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga reusable tires ginatipon sa mga katapos ng GSO, agod malikawan ang dengue. Kung sang una ang mga daan nga goma kag mga containers ang ginapanghaboy na lang kag ginapabayan, subong ginakolekta na ini kag mahimo mapuslan. Ang mga old used tires ang ginatipon sa mga katapos sang General Services Office kag ini ang gina-reuse kag ginapintahan agud magserbe nga flower pots sang Iloilo City Beautification Team. Magluwas diri ini man ang gina-recycle sang Iloilo City Community College kag gina-turnover sa Team Rescue Iloilo agud magserbe nga palahuwayan sa mga layaw nga idoo kon stray dogs sa dalan. Subong, may bag-o man nga papel ang mga daan nga goma. Ini ang ginakolekta sa mga katapos ng General Services Office, agod indi pagtiniran sa mga lamok, ilabi na ang mga dengue carrier. Kita sa aton campaign sa koleksyon sa old tires, specifically mga old tires, kag mga containers sa aton barangay. Palibot kita sa buong duha ka truck, tapos at the same time, buwas Sabado, may ara kita nga citywide nga clean up sa tatlo asang top 2 barangays nga taas ang dengue cases kay luyag naton nga tanan bala nga breeding place, search and destroy naton para wala sang tiniran sang tubig nga maging breeding place sang mga lamok. So buwas may 300 sweepers kag may 5 kita ka truck. Isa ka truck kada distrito para hindi kita ma-transfer ma-kolekta din ang mga basura at ipunon sa ato mga sweepers. Mensahe ni Ravenna para sa mga pumuluyo sa barangay. Sa aton nga mga kabarangayan, encourage din nato ng inyong kooperasyon nga para tani malikawan naton ang pag-breed sang lamok sa inyo tagtatag sa kabarangay. Nga kung pwede, matipon pa nga aton basura, labi na ginang mga lata at container. Nga pwede tiniran sang tubig. Kag at the same time, ang mga old tires pala naton, nga kung isa gina-obra naton, nga gina-wait sa atop para hindi malupad sa hangin. So, delikado gini na kay ang tubig ulan, dra nagasupot, kag dra nagaitlog ang mga lamok. So ginapangabay tagid ang aton mga kabarangayan nga magbulig kita sa pagpanindo. Para naman sa alkalde, importante ang kooperasyon sa mga pumuluyo, ilabi na ang pagsunod sa 4 o'clock habit. Naalarma man ang alkalde, bangod nagsaka sang 14% ang dengue cases sa syudad. Halin Enero tubtob Hulyo sininga tuig. Saka ang dengue sige liwat-liwat naton nga mapanglimpyo gid, balik naman kita sa limpyo kada Sabado or kada hapon. And gapangabay gid ko sa mga barangay kapitan ang aton tani nga mga mga old tires, mga old containers nga may mga tubi anon tanay ipakuha ta sa GSO kag ipadala didto sa kalahunan. Para nga mapasiguro ta nga hindi mausar sa mga lamok nga para breeding areas nila. Nahibaluan nagpanagtagman sang libre nga mga knapsack sprayers ang Iloilo City Government nga may misting insecticides pangontra sa lamok. Ang mga barangay ginpangatagan ta to knapsack sprayers sang nagligad nga tuig. Kag kalabanan sa barangay may ara pa knapsack sprayers. May ara man kita ihatag sa ilang mga
gindonate bala sa mga Filipino, Chinese businessmen, pwede nilang mausar para ma-spray sa ila, ma-misting nila sa ila barangay. Sa mga maluyag mag-donate sa mga daan nga goma sa ila panimalay, mahimo lang nga magpakig-angot sa General Services Office. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.